Nagadala ako sang kwarta, I am bringing money. Wala ako nagadala sang kwarta, I am not bringing money. Nagadala ako sang kwarta, wala ako nagadala sang kwarta. Nagapamasyar kami sa parke or sa plaza. We are going or we are visiting the park or to the park. Wala kami nagapamasyar sa parke or sa plaza. We are not going or visiting the park. So nagapamasyar kami sa plaza, wala kami nagapamasyar sa plaza. Nagatulog ang lapsag, the baby or the infant is sleeping. Wala nagatulog ang lapsag, the baby is not sleeping or the infant is not sleeping. Nagatulog ang lapsag, wala nagatulog ang lapsag. Nagamata ako sing timprano, I wake up early. Wala ako nagamata sing timprano, I do not wake up early. Nagamata ako sing timprano, wala ako nagamata sing timprano. Nagalakat kami sa dalan, we are walking on the street. Wala kami nagalakat sa dalan, we are not walking on the street. Nagalakat kami sa dalan, wala kami nagalakat sa dalan. Nagabukas ang tindahan, the store is opening. Wala nagabukas ang tindahan, the store is not opening. Nagabukas ang tindahan, wala nagabukas ang tindahan. Nagasara ang eskwelahan, the school is closing. Nagasara, wala nagasara ang eskwelahan, the school is not closing. Nagasara ang eskwelahan, wala nagasara ang eskwelahan. Nagapanghugas ako sang pinggan, I am washing the dishes. Wala ako nagapanghugas sang pinggan, I am not washing the dishes. Nagapanghugas ako sang pinggan, wala ako nagapanghugas sang pinggan. Nagaluto si tatay sang sudan, father is cooking food. Wala si tatay nagaluto sang sudan, father is not cooking food. Nagaluto si tatay sang sudan, wala si tatay nagaluto sang sudan. Nagabasa ang maestra sang libro, the teacher is reading a book. Wala nagabasa ang maestra sang libro, the teacher is not reading a book. Nagabasa ang maestra sang libro, wala nagabasa ang maestra sang libro. You can also say manunudlo instead of maestra. Nagatuon ang mga estudyante sang leksyon, so the students are studying the lesson. Wala nagatuon ang mga estudyante sang leksyon, the students are not studying the lesson. Nagatuon ang mga estudyante sang leksyon, wala nagatuon ang mga estudyante sang leksyon. Nagahampang ang mga kabataan sa plaza, the children are playing in the plaza. Wala nagahampang ang mga kabataan sa plaza, the children are not playing in the plaza. Nagahampang ang mga kabataan sa plaza, wala nagahampang ang mga kabataan sa plaza. Nagakanta ang mga pispis sa ibabaw sang kahoy. So the birds are singing in the tree. Above the tree, ibabaw. Wala nagakanta ang mga pispis sa ibabaw sang kahoy. The birds are not singing above or on top of the tree. Nagakanta ang mga pispis sa ibabaw sang kahoy. Wala nagakanta ang mga pispis sa ibabaw sang kahoy. Nagalupad ang eroplano sa langit. The airplane is flying in the sky. Wala nagalupad ang eroplano sa langit. The airplane is not flying in the sky. Nagalupad ang eroplano sa langit. Wala nagalupad ang eroplano sa langit. Nagadalagan ang kabayo sa uma. The horse is running in the field. Wala nagadalagan ang kabayo sa uma. The horse is not running in the field. Nagadalagan ang kabayo sa uma. Wala nagadalagan ang kabayo sa uma. Nagalangoy ang isda sa suba. The fish is swimming in the river. And then wala nagalangoy ang isda sa suba. The fish is not swimming in the river. Nagalangoy ang isda sa suba. Wala nagalangoy ang isda sa suba. Nagatanom si nanay sang mga bulak. So mother is planting flowers. Wala nagatanom si nanay sa mga bulak.
Mother is not planting flowers. Nagatanom si nanay sa mga bulak. Wala nagatanom si nanay sa mga bulak. Nagaulan sing mabaskog. It is raining heavily. Wala nagaulan sing mabaskog. It is not raining heavily. Nagaulan sing mabaskog. Wala nagaulan sing mabaskog. Nagasilak ang adlaw. The sun is shining. Wala nagasilak ang adlaw, the sun is not shining. Nagasilak ang adlaw, wala nagasilak ang adlaw. Nagahuyop ang mabaskog nga hangin. The strong wind is blowing. Wala nagahuyop ang mabaskog nga hangin. The strong wind is not blowing. Nagahuyop ang mabaskog nga hangin. Wala nagahuyop ang mabaskog nga hangin.